ni Senator Amy Marcos. Pag-imprenta sa mga balota para sa tuig 2022 nga barangay kag SK elections magasugod na karon nga adlaw. Sa balita international, Taiwan gintayog sang 6.8 magnitude nga linog. Sa balita sa sports, William Navarro wala gin panugutan nga makahampang sa Korean Basketball League. Sa balita entertainment, date picture ni Bianca Manalo kag Senator Sherwin Gatchalian trending sa social media. Samtang sa balita espesyal, aton istoryahan ang kinalain sang educational system sa Japan kag Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga Balugawain sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 19, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ang nag-apekto karon sa western section sang central kag southern Luzon. Ang western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:45 kaina, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan naman sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dunkin' Delivery po! Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Welcome. Well, amo kanila welcome, kamo kinag-open with open arms. Welcome. Kadamo sang ano no, amo nakisa makalilibog ang English. Kadamo iya sang welcome. Welcome. Thank you. Welcome. Pwede man welcome. You're welcome. Diba no? To no. Kadamo sang mga meanings. Ako ganay magusli may thank you, mas nila ko anytime. Uy, mo nga to kalain niya sa imo yan. Mo ko na. Synonym. Well, ang welcome na sa mag-abot daw welcome. Well ang imo pag-come law. Oo. Amo na. May mga aking naman kara. Joke lang kami sa mga English lang. Ang pag-come mo bla daw well gid bla. Yes. Bla? Kaya. You come well. Napares lang lang yung pamangkot mo kung ano tong term ko sa English ko. Ano to ganay? Amal ko. Basta mo to. Gin English lang yapo. Basta nang you come well. So welcome. Okay. Yo, good morning. Mayo nga pag-abot. Mayo ginang Lunes. Hindi bla mayo nga pag-abot. Oo. Well, mayo, come, pag-abot. Oo. Welcome. Good. Ano na? Sakto. Sakto gina. That's what you call playing with words. Duga ako stiff-neck. Duga ako stiff-neck sim. Kalain. Sige. Homa Lumena, good morning liwat sa imo dira sa may Gardenville subdivision. Yes. No? Kay Jocelyn, kay Melili Oligo, may load na siya. Ay, kalain. Bret Hart Tonato, morning man, watching live from Antipolo City, Rizal, with my wife, Mimi Tonato. Yes, may good wife na si morning. Bret Hart. Mayo pa siya kay my wife. My wife. Tapos dugang din sila ko niya, pamati. Tanaw. Oo, lantaw. Tanaw kaga pamati. Russell Gomez, may agaman. Kagawad Imbong Jocampo. Tamyaw niya lang, happy birthday. Si Cap Vito Gahaton. Happy birthday, Kapitan Vito Gahaton. Yes. Happy birthday to you. Kadwa na nakanta si Cap. Kakadwa na sa kanta? Yes. Naka 6 a.m. Karon pagid Kung hindi makita to kakadto sa iya nga panyagay, siya na lang bahala ang padulong di. True. Kung hindi magig kami dakap kakadto sa imo panyaga, liog lang ko gani sa 0915. Ang bali ay nano nila. Stand by na sa mga balita lokal. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:05. Sa detalye na sa mga balita lokal,
Ginpahayag sang Sentrong Samahang Chuper at Operators Negros nga hindi pa mapatuman ang fare hike o kunsaka sa plitihan sa piyak sang ipagawa nga report sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay Estone Chairman Albert Villanueva, nagaulat pa sang matrix ang mga transport groups may angot sa panibago nga mando sang LTFRB nga nagapanugot sa bago nga pagpasaka sa plitihan. Dugang pa ni Villanueva, tubtob nga wala sang matrix, magapabilin nga 11 pesos ang plete sa dipasay nga jeepney sa una nga 4 ka kilometro. Ang matrix dapat man nga natapik sa salakyan, agud may buluan sang pasahero ang price adjustment. Actually, sir, wala pa man na implementasyon, bali yalan na yaman dato sang LTFRB Central Office. Pero diri sa aton sa Negros Occidental, or especially sa Region 6, daw wala pa man gidya. Kaya dinaulat pa man lang yan namon ang matrix o ipang halin sa LTFRB, kaya amon na sila ang pag-implementar. Ang kabahin sa pahayag ni Albert Villanueva sang Estone. Nagapangabay naman ang transport sector sa syudad sa Bacolod nga nagabiyahe sa traditional jeepney nga i-renew sa otoridad ang ilang nga prangkisa. Sino kaya Stone Chairman Albert Villanueva, may isa lamang katuig nga ginhatag sa modernized jeepney corporations nga mag-full operation sa syudad o kung magakuha sang kompleto nga units nga gindesignar sa kada rota. Panindugan ni Villanueva, dapat nga makabiyahe sa gihapon ng traditional jeepneys bangon nga hindi garantiya kung magapadayon sa pagbiyahe ang modernized jeep. Isa sa ginpahayag ni Villanueva, mahal nga presyo sang modern jeep nga suno sa iya base hindi masarangan sang pila ka korporasyon. Ginarespeto naman ni Villanueva ang desisyon sa mga korporasyon nga nagadumala sa modernized jeep o pang suno sa iya, dapat magapabilin sa gihapon ng traditional jeep pagod masiguro nga may nagakaigo nga pasahay nga salakyan sa tion nga magluntad ang problema sa mga modernized jeepney. So ngamon lang daya ginayo nga kami sa tradisyonal, nga ilinyo lang yang ngamon nga prangkisa, kaya hindi man kami niya sigurado kung bala ma-maintain nila o kung ma-sustain nila ang ila balayan kada bulan, kaya basi wala pitik sintas, magulpi lang ni sila madula kay pang-embargo nila ang mga unit. Si Estone Chairman Albert Villanueva. Sa ibang banaton nga balita lokal, nagpangabahay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod kay Mayor Albi Benitez nga magpatigayon sang inspection kag test sa potability sa tanan nga water refilling station sa siyudad sang Bacolod. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon sang konseho nga ginduso ni Councilor M. Ang. Nasaad sa resolusyon sa angkin angkon pagpapanaog sang closure order sa mga matukiban nga nagalapas ang Presidential Decree 856 o kun ang Sanitation Code of the Philippines. Ginpahayag ni Ang nga may nabaton ini nga pila ka mga reklamo angot sa eksperyensya sang pumulyo nga nagsakit ang tiyan matapos nag-inom sang tubig sa halin sa pila ka water refilling station sa syudad. Para kay Konsehal Ang, para masiguro ang safety kag maproteksyonan ang mga Bacolod noon, angay lamang nga magpatigayon sang inspection ang sanitary inspector sa Bacolod City Health Office kag magpatigayon sang test sang potability sang tanan nga water refilling station sa syudad. Madumduman, may siyam ka mga water refilling station sa syudad sang Iloilo ang ginpasira matapos ang outbreak sang acute gastroenteritis kag cholera. Nag-file naman si Councilor M. Ang sang proposed ordinance nga nagatukod sa Bacolod Drinking Water Quality and Safety Monitoring Committee. Ginpahayag ni Ang siya proposal nga dapat masiguro sang LGU nga ang ginainom nga tubig sa mga water refilling stations kag iban pa nga water sources ang safe kag compliant sa national standards sa Philippine National Drinking Water Standards of 2007. Ginaduso nga ang alkalde magaserbe nga chairman sa komitiba, vice chairperson ang vice alkalde samtang miyembro naman sang ang chair sa Committee on Health sa SP kag iban pa. Magaserbe naman ang City Health Office bilang secretariat sang komitiba. Ginadusok man sa provision sang proposed ordinance ang paghimo kag pagpatuman sang local water quality monitoring plan. Ginaduso ang 300,000 nga pondo sa pagpatuman sini. Establishment of the Bacolod Drinking Water Quality and Safety Monitoring Committee, setting its functions, providing funds therefore and for other purposes. I move for its approval on first reading. Any second? Second. Si Bacolod City Councilor M. Ang. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, may 48 kabago nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala tanan sa kabilugan nga 195,637. Samtang may 20 naman ka na-report nga naka-recover sa COVID-19 nga nagdala naman sa kabilugan nga 187,596 ang naka-recover. Wala naman sa bago na report nga napatay
Kaya nagapabilin gyapon sa 6,281 ang death toll sa Western Visayas. Sa mga bago nga kaso, may pinakamadamo nga na-record ang probinsya sang Iloilo nga may 15. Tagsyam naman sa probinsya sang Aklan, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Samtang may 4 ka bago kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Iloilo kag 2 sa probinsya sang Guimaras. Wala naman sang bago kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Aklan kag Capiz. Naglambot sa 11,095 ka mga estudyante sa Negros Occidental ang nahatagan sang Educational Assistance sa Department of Social Welfare and Development sa sulod sang 5 ka Sabado. Sa records ng DSWD Region 6, may 31,253,000 naman ang kantidad nga napanagtag. Pinakadamo nga nakabaton ang mga estudyante sa kolehiyo nga may 4,979, 2,480 naman sa elementarya, kag 2,051 sa high school, kag 1,585 sa senior high school. Sa kabugusan nga Western Visayas, 38,590 na ka mga estudyante nakabaton sa ayuda, kag 108,249,000 na ang kantidad nga napanagtag. Nagligad nga Webes, 26 milyones pesos nga pondo ang download sa DSWD Central Office para sa nabilin nga 2 ka Sabado nga payout. Pati gayon ang katapusan nga payout sa Setyembre 24. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginbato naman sang isa ka opisyal kag 13 ka enlisted personnel ang Military Merit Medal nga may bronze spearhead device tungod sa ila exemplary performance sa nagluntad nga encounter sa tunga sang 62nd IB kag CNT sang talikdan nga September 7 sa sitio Manibod kon Manlibod, Barangay Sandayaw sa Gihulngan, siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental nga nagresulta sa pagkapatay sa isa ka katapo sang CNT ang kilala kay Greg Cantilla alias Jordan, miyembro sang Centro de Gravidad Central Negros 1 Committee Rion NCBS sang CPP-NPA kapag kakuha sang isa ka kalibre 45 nga pistola, magazine nga loaded sang bala, isa ka granada, serviceable ammunition para sa 380 pistol kag mga dokumento. Diyan panginbulahan naman ni Brigadier Major General Benedict Arevalo ang katapos ng 303rd Infantry Brigade kag 62nd IB sa madilagon nga inkwentro. Ang konsuno kay Arevalo nga sa liwat nagadulong ini sang mensahe nga mga soldado ang palangga sa mga tao kag ginakahadlukan sang mga rebelde. Patay ang mag-asawa matapos giluthang samtang nagapapuli sa Purok Sesco, Barangay Rafaela, Siyudad San Sagay, alas 6:15 sang gabi Sabado. Ang napatay ginkilala nga Sanday Hannah Grace kag Norberto Bucaling samtang ginkilala ang sospetsado kay alias Nino Andrina. Sa interview ginpahayag ni Police Major Roberto Injapid Jr., hepes ng Sagay City PNP, nga ginsundan papuli sa sospetsadong mag-asawa. Pag-abot sa lugar, ginbungguan ni Aldrin ang motorsiklo sa mga biktima rason nga natumba kag didto na ginhimo ang pagtiro. Ginkumpirmar man ni Injapeng upod sa mag-asawang ila bata nga 4 ka tuig nga wala sang anuman nga pilas nga naagom. Nadagpan si Andrin sa iyabalay, bangod positibo ini nga ginkilala sa mga testigo apa ang natungdan ng inwala sa akusasyon. Sa karon preso sa custodial facility sa Sagay City PNP si Andrin kay natala na ipedalon sa paraffin test. Samtang pagpangimon ang ginalantaw nga rason sang krimen. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Anom katuig nga termino sang barangay kag SK officials ginapaboran ni Senator Amy Marcos. Samtang pag-imprenta sa mabalota para sa 2022 barangay kag SK elections magasugod na karon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, apply. Sakay Cory Vidahadra sa Queen of Mercy Hospital, good morning. Sakay Ma'am Vanessa Mayo is still with us. Nag-hiking pa sa gyapon. Yes. Kita ko itong ilang sa kasakaan nga daw tower. True, kita ko gani. Ma'am Van, I love the shoes. I love the shoes. Okay. Sige lang kung puli di sa kung makabakal sa bago, yahatag na sa imo. Oh, wow. Thank you so much, Ma'am Van. Thank you na daan. I very love the shoes. It's for the red. Stella Marie Celis. May aga sa imo, Stel. Ay, by the way, subong September 19. Yes. 97 days na lang antes ang Pasko, actually. Wow! Ang bilis naman. Hindi ka na magdugay ang paghulat nimo sa imo nga mga regalo. Yes. Pwede mo pa early. Pwede ma-advance. Pwede mo advance. Nga, diba lambot sa Christmas nga. Ako niya sa December lang yan, para nga way ka na yan, ako may harap yan. Oh, true. Man. Hala, kanami sambali, Ma'am Star Mayo. Tanawa bala? Ano sa pinakadalom? Ray Flores Baryoga, kag Inday Blaza, Veronica Santillan Manukan, Maymar Fernandez Estrella, monitor lang sa Cadiz City, si Dodds Zaraga, Sol Lama Barnacha, Sawadika, Bacolod. Rochelle Evangelista, kag Ana Sinoro. Oy, si Ems Aboso, man, daw ni mo daw ng eleksyon, Mami Ems. Ikaw gani. Ay, lain nila imo ya gali na. Yada. Pagka kuan nila imo ya pagka secret lang nanay. Kala. Hambal ko na ato bala kay Ma'am Vanessa Mayo bala. Sa pinakadalo, balikan na lang na iban sa babaw. Ambe. Tanaw. Yes, Miss Eden, baklan taka. Na! Tikita mo lang na. Ta! Color read man na. Color read man ban. Alam mo, uya-uya pa. Uya-uya, din chambal. Kay Lori Anthony Resco. Di natatawag na Wala pa gin-release ang ayuda sa mga tambay. Ay! Hala ka nami. Eh di ba to? May ayuda mo sa mga tambay, May mga sunlog-sunlog lang tayo ligad ya. Kung may mga ayuda man ang tambay, sino ang gusto nga mag-ubra ta di man? Abi magtambay ta tanan. Ako ya bisan na. Pero action boy kung tagaan ka kahigayunan. Nga mag-propose sa ordinance nga basta gan ayuda mga tambay pila ang imo yan. Bisan tag ang tambay? Gaan mo na 5,000, good na niya. Good. Okay. Kung hindi sa tambay mo, unta 10,000. Wow! Sana all. Karami, no? Dako, unta pagid ang Ano, 12 trilyones ng utang sa Pilipinas, madako na yun. Madako na gid. Para mo dan tambay, no? Oo. Tamo damo lobra. Mga tambay lang kami. Tambay dyan sa kanto. Ano mo nakakanta? Tambay, wala trabaho. Toon ba? Toon. Pangitaon na bala. Tara na. Kay Marce Rombina Sunyo, morning lot sa imo Mars. Ma'am Luing Melos, good morning liwat. Reynaldo Laberos.
Sige, standby na sa atong dugang ang mga balita nasyonal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Affordable price. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, pabor si Senador Amy Marcos nga palawigon sa 6 katuig ang termino sang barangay kag sangguniang kabataan officials halin sa 3 katuig. Suno kay Marcos nga mong chairperson sa Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, pabor man siya nga ipaiway ang 2022 barangay kag sangguniang kabataan elections kay ipatuman ini sa Mayo 2023 o kung isa katuig matapos ang nakaligan nga eleksyon. Patag ni Marcos, mapahagan-hagan ang gasto kung himuon 6 katuig ang termino sa mga opisyal sa barangay kag SK. Dugang pa ni Marcos, naliputan siya sa 3 katuig nga termino sa mga barangay kag SK officials. Ginpahayag ni Senator Amy Marcos nga mismo ang iya utod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang may plano nga ipaiway ang tuig 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Sunod kay Marcos, ginpasalig pa na ni PBBM sadto sa mga barangay kapitan nga iya iga-postpone ang piniliay kag nagapati ang senadora nga suportahan niya ang ginaduso sang mga senador. Apang sunod kay Marcos, ang ginaduso nga postponement ang ginmando na nga ipaidalom sa mas maid-id nga pagpangusisa bangod ila na tukiban nga tuman kadako ang pondo nga kinahanglan para sa masunod nga pinilaay kung madayon ang postponement. Dugang pa ni Marcos, ginkakibot sa Executive Department ang kinahanglan nga pondo kung madayon ang postponement nga nagalambot sa 18 bilyones pesos. Bangod siniliwat o sisaon sa Senado kag sang Executive Department ang proposal, kalakip na ang adlaw kung saan o patigayon ang pinilaay, hinali madayon ini sa bulan sa Desyembre sining nga tuig. Nakasugod na sa pag-imprenta sa mabalota para sa 2022 barangay kag sangguniang kabataan elections ang Commissioner Elections karon nga adlaw, Lunes, September 19. Sunod kay COMELEC Chairperson George Garcia, target nila nga matapos ang pag-imprenta sa mabalota sa Oktubre 20, ilabi na nga wala pa sang pinal nga desisyon ang Senado kag Kamara para sa maabot nga piniliay. Duha pa ni Garcia, amat-amat naman sila nga nagabakal sa mga kinahanglanon kag gin-award na ang iban nga supplies sa mga suppliers. Amat-amat naman nga ginabayaran sa COMELEC ang mga purchased orders. Pahayag ni Garcia, kung ma-postpone gid man ang piniliay, kinahanglanon sa COMELEC sa mas madako nga pondo para sa masunod nga eleksyon. Duha
Usa ka mga pilot projects ang Pilipinas kag Japan ang ipatuman sa pungsod sa masunod nga tuig sa tinutuyo nga mapasanyog ang industriya sang utan sa idalam sang 5-year program. Ang implementation phase ng Technical Cooperation Project, Market-Driven Enhancement of Vegetable Value Chain in the Philippines, ang patigayunon sa Benguet kag Quezon sa Enero 2023. Plano sa Philippine Council for Agriculture and Fisheries nga mapadako ang income sa mga mangunguma kag mapahapos ang produksyon sang utan, pinaagi sa pagtumod sa mga mayor nga problema kapag hatag sang solusyon para diri. Sa karon na kompleto na sa Japan International Cooperation Agency ang planning phase sa atong Agosto 2022 tubtob Setyembre 2 sining nga tuig. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya talakayon sa ika-77 nga sesyon sa United Nations General Assembly ang handom sa administrasyon nga economic recovery, food security kag agricultural productivity. Sa iya departure speech antes nagbiyahe padulong sa New York sang kahapon sang aga Domingo, ginpahayag ni Marcos nga mag-deliver siya sang national statement sa September 20 sa din ginapaabot nga iya ipahayag ang ginalauman sang Pilipinas gikan sa United Nations kang ginahimo sang Pilipinas nga kontribusyon nga mapasanyog ang international relations. Suno pa sa presidente, iya ipalayag ang vision in people-centered development paagi sa pagsiguro sang commitment sa Pilipinas sa mga ideal sang UN paagi sa tikang ginahimo para sa peaceful sentiments of disputes kag international law. Dugang pa, sa nasambit nga biyahe, magatambong man siya sa pila ka bilateral meetings, business engagements kag makikita sa Filipino community sa United States. Si Marcos ang magabalik sa Pilipinas sa Setyembre 24. Liwat ginaengganyo sang Department of Health ang mga Pilipino nga magpa-booster shot kontra COVID-19. Sa Setyembre 12 nga records ng DOH, 72.8 milyones na kapinoy ang nakakumpleto sa ila primary COVID-19 cases. Masobra 18 milyones naman ang nakabatan sa first booster dose, samtang 2.5 milyones ang nakabatan sa second booster shot. Target sa ahensya nga sa unang 100 days ang bagong administrasyon, makapa-booster shot ang 23 milyones ka mga Pinoy. Apang bangod sa jutay lang ang nagpa-booster, 70% sang eligible population ang target nga ma-booster ang test matapos ang tuig. Suno kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga sa piyak nga ila ginatanaw matapos ng pandemya, magapabilin sa gihapon ang virus. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Sa ato naman nga may mga bukol bla sa lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirma. Sakay Pilton Lipura sa Pasay City. Morning. Esther Lynn. Kag kay Richelle Aguarense. Watching live sa Karkar, Kapihan, Lopesina Street. Okay. Diglis Bacolod. Karkar, Kapihan, Lopesina Street, Bacolod City. Kay Wingsky Lee Morales, Daywing, may aga dira sa inyo. Si August, dira, kumusta? Si Abby, kag si Natnat, no? Christine Menias Villalobos, good morning man. Dira sa may, ari di sa Sumongguro sa Bacolod, si Christine, no? Che Zamora, happy birthday kay JP Perez, kag EJ Moises, no? Happy birthday sa inyo, JP Perez, EJ Moises.
Baby Jan Benedicto. Watching live dira sa Purok Seaside, Barangay Tangub, Bacolod City. Good morning dira sa imo. Kag sa kay Dennis Nuestro sang Woodfire, Bacolod, mayang agaman. Sa kay kumari ko da kay classmate Jean Buerom. Mayang aga sa imo dira. I think arin sa subong sa Manila, guro si kumari ko kag soon to be ihada ay. Ano galito ihada? Okay na to sa October to. Myra Lobaton, good morning man, watching from Mandalagan. Nag-message ni Miss Moriel Lobaton? Nag-message di si Kuano, si Ma'am Van. Copy ko no Miss George. Miss George. Bongga, perfect. Miss George, Thank you so much, Ma'am Van. By the way, kung mag-aaral ko nung sa parang hindi kayo ang hulat, Ano? sang shoes to nga ginatugon mo, Oo. ipadala lang kay PBBM magpuli. Di siya tuman to sa US mo. Oo. Sige, Ma'am Van, mas makakita ka mo. Sige, imagine mo, Presidente. Mr. President, what is that? Don't press. Mr. President, what is that? Kay Eden. Gamit-bet ka lang. Ito, kay Eden to. Padala ni Miss Van. Tingala, mabalita, guroy. PBBM, nagabit-bit sang pula nga sapatos. Tapos ang headline to sa dala, pinadala ng isang netizen ang sapatos na ibibigay sa isang radio reporter. Tapos siling ni Miss Liza sa iyo. Ano yan? Bong, ano yan? And Eden to. Eden to. Imagine mo. Ara lang imagine mo ka ginlagasan ni Mamban kay ano sa ano. Press. Press padala ko liyo. Gala ka ta Presidente saka pero plano ko bit talaga mo naman sa sapatos. Ano may guro no? Hindi ko na lang pagsuksukol yung pa-frame ko na lang na yan. Trending guro dayo no. Gama mo pa natin si PBBM. Aki din to. Wala pa pala naka-paper bag. Ikiningagaw lang mo. Sadya. Ay, just me. Ipadala tiyan. Basiya. Ano yan, gwa, no? Tapos gamo na tayo ng action boy. Ano yan? Ay, para kay boy yan. May nasukbit nga jacket ng Minnesota. Ay, kasadya trending. Naguro tayo nga duwa. Ay, no? Basta interview, ma'am, paano niyo po napadala yung sapatos niyo? Tapos nagdugay may mga PSG. May kamantay na sa guwaw. Sabihin ka, PSG. Grabe yung feeling important. How I wish giti nami giti. Feeling ko Mamban mapangitaan mo ginaya paagi. Stand by na sa atong dugang mga balita. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Sa Balita International, gintayog sang 6.8 magnitude nga linog ang southeastern parts ng pungsod Taiwan kahapon sang aga Setyembre 18. Sino sa Taiwan Weather Bureau, nagkolaps ang madamo nga mga establishmento bangod sa nagluntad nga linog. Dugang pa, Sabado pa lang sang gabi, gintayog man sang 6.4 magnitude nga linog ang Taiwan. Base naman sa US Geological Survey sa kabilugan nga pagtayog sa pungsod Taiwan, naglambot sa magnitude 7.2 kag may kadalumon nga 6.2 miles kung 10 kilometros. Una naman nga nagpagwa sang tsunami warning ang US Pacific Tsunami Warning Center. Ang Taiwan ang namtang malapit sa junction sa duha ka mga tectonic plates kag masamigid man may linog nga nagaluntad. Ngayon kalipay sa mga motorista ang panibago nga oil price rollback ngay patuman buwas nga adlaw Martes. Naibaluan 4 pesos tubtob 4.30 ang ibuhin sa presyo sang diesel. 30 sentimos naman sa presyo ng gasolina, samtang 4.40. Tubtob 4.60 ang buhin sa kada litro sang kerosene. Sa liwat, buwas ina nga adlaw, Martes.
Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 1 sentimo, Singapore dollar 40 pesos kag 47 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 26 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, trending karon sa social media ang post ni Bianca Manalo sa Instagram sa post niya picture kaupod si Senator Win Gatchalian. Kag nakabutang sa caption among date night finally after 2 months. Madumduman sa interview nagligan nga tuig, ginpahay ni Gatchalian ngang ila kasal ni Manalo ang patigayunon matapos ang Mayo 2022 nga eleksyon. Apang wala na palayag sang patod nga petsa. Samtang busy sa eleksyon, si Manalo ang nangin busy man bangod sa ABS-CBN series nga The Broken Marriage Vow. Nahibalaan, si Gatchalian kag Manalo ang tatlo na katuig nga magnobyahanay. Si Bianca Manalo, kung ano, sportscaster, hindi? Actress. Actress, okay. Sa balita naman sa sports, ginkumpirmar sang Samahang Basketball ng Pilipinas nga wala ginhatagan sang clearance si William Navarro para makahampang sa Korea bangod sa existing nga kontrata sa Pilipinas. Si Navarro ang ginanunsyo bilang Asian import sang Seoul Samsung Thunders sa Korean Basketball League sa itong bulan sang Hulyo. Apang sinilang weekend sa report nga hindi na ini makahampang sa KBL tungod wala siya ginatagan sang letter of clearance sang FIBA. Ginpahayag ni SBP spokesperson kay Executive Director Sunny Barrios nga ila ginarespeto ang plano sa mga players para mapasan yung ila career apang dapat man nila respetuhon ang kasugtanan nga ila ginsudlan antes ang mga ginatanyag sa ila. Balita espesyal! Good morning, and happy Monday sa atin sinima kaaksyon! Yes, good morning! Kamusta ka mo? Happy Monday to, no? Yes. Kailan na lang kadlaw man? 97 days na lang. Manic Monday. 97 days before Christmas. Sige, Yes. kay background ko lang yun mo, Manic Monday. Another manic And 104 days before 2023. Another manic Monday. Kasabad. Oy, action boy! Sa atin sa mga kaaksyon. Dapat may extra ka mga rason nga magpamati. Sign on to sign off, ha? Aha. Kay may ara kita, di ba? Sa Asta lang to September 17 ang aton nga Roleta. roleta promo. Di kay damo ga palangga sa aton, damo da ga send stars subong. Pwede ka mo ka send stars para mabalik naton sa aton community ang suporta nga ginahatag niyo. May dakop ka promo gyapon Action Radio Bacolod. Dakop ka, daog ka, promo. Yes. So, ang ginahimo subong nga muna siya, kadtuan katuya. Kadtuan ka. Kami makadto Action Boy. May ara maguro kay gayunan nga ang mga angkors man. Ang balong Yes. si Miss Nona, si Action Boy malibo. Ara na. Yes. Good. Nga ang mga angkors malakat man sa field. Oo, nang para kung sino ang gapamati, madakpan na gapamati dira sa Action Radio Bacolod, of course. May premyo nga nagahulat Action Yes, Boy. automatic. Automatic na yada. Yun May may mga bugas ka na. bugas, groceries, mera. Bugas, 500 pesos kag ang tasa sa Action Radio Mag. Bacolod. Yes. Coffee mag. Kapakati ka ko naga, Black Action Radio, yung mag ang imo ginagamit. True, Action Boy. Tika gina, may binamanugin. Si Nanay Holita Lamina. Dira sa may puro Coca-Cola, Barangay 7. Dinampi naman sa puro Coca-Cola man. Ba't di na gani ayun ha? Basta nagpamati si Nanay. Basi sa Coca-Cola man daw eh. Sa... Dira sa daan, dablang basi dira, no? Oo, basi dira na da. Sudlon da, no? Kanami pa sa mga kabihon na ni Nanay. May bihon pa da na. Laban-laban si Action Alvin, nagpamahaw ginida mo. Wala, idala si Action Alvin, guro bihon ay. Doon ka namit pa naman kaon sa bihon ni Nanay Holita Lamina. Basta pa tayo ng mga aksyon sa pagpamati sa Action Radio Bacolod, malabayan ka mo gani sa aton dira nga mga reporters, kag mga anchors. Basta madakpan ka nga nagapamati, Yes. muna na siya. Muna na sa. Piho na. So, dapat magpamati. Gig ka mo, ha? Tisi Utay Benedicto, nyari lang ko ga-monitor sa Victorina Subdivision, ha? Perfect. Tiulton mo lang da, sir, kung ara na dang amon yung schedule. No? Wala tawag yun pala yung mga schedule. Takay gusto tagit mabalaan Action Boy nga. Kaya hindi man mo ubos gapamati tanan. sila. Yes. Kadako sa Bacolod. Kadako sang May Bacolod. talisay pa ta, may bago pa. OMG. Dalaga ni talisay bago gali. Dason, siling ni Yasi Kate Cardones,
madaog gid kami action boy kay aga pa action radyo sa radyo gid ka pamati. Perfect. Yes. Sige, Nagbakal gid patayo nila na radyo nila. bala si Kwan, si Kate Cardones. Wow, thank you so much. Nagbakal gid sa radyo kay mabiro sa FB lang ni sila ga monitor. So nagbakal gid sa radyo. Kwan ila mo daw, I think daw kwan daw machine kwan blan ng talyer daw sa I think amuna. So dadamo sa sila diin, mga ayun man. hindi ko blaga ni kabalo mo kundi sila dadamping ila mo. Oo. Anyway, Kuan ka mo da balao ng comment ka mo da kung taga diin kamo kay base dira kami makalagaw. Correct. Carol Montoya, ihada, good morning. Mabisi ni sila subong. Busy sila kay may print out sila balota. Yes. Sa National Printing Office Interview siya. na guro si Ma'am Carol ay. Interview na guro si Ma'am Carol Montoya. Kaya ano nakadamo ng printa mo da? Namin niya da. Ano ka, kuan pa kami nag-isip-isip pa kami ka. May gina-offer to sa akon si Ma'am Carol Montoya, ma-apply ko to kuno. Muna? Galing kayo masubuan si Action Boy, Ang bayaan gani pa man, siya. no. Dason lang Ma'am Carol, akong Hindi na pag-ipang pirate ding mga tao na mundi ada. Wala pirate high. Way paritanay. Amo na. Wala mo gina Ilonggo Action Boy, no? Basta butakan lang ya sa Butang punta lang sa ya, punta ya, suffix mga- ya. Wala. Mas lang ka pasiruki Siro. ko to be. Sirukan ta ka? Paputo kapihi ko to. Ako mo niya. Pre ka paputo kapi ka na. Wala pa. Pre, paputo kapihi ko to. Taipi ko dabi. Type. Na ano Oo, naman. yung taipan ta na ka to. Type. Tingin sa mga kala. Si Kwan to blan, no taipan to ni Kwan mo. Type. Pati damo naman ang meaning. Ang type pa naman. Kalain. Oh, Teresita Yong dira sa barangay Kabog sa Deca Homes. yes. Kay Bobby Munoz ay ba morning sa imo? Nung kadaog na before may chance pagayad? Ay, of course. Ang gana? Ako kadaog na wala before blast sa single Ay, relate. oo. Katawag yan. Basta. Amo lang Basta. yun na iyang requirement. Gapamati sa Action Radio Bacolod. Allen Lowy Himotea sa Kaliling, Kawayan. Ang mga parintig sa Kaliling, good morning. Dira man sa pamilya Tagwan. Kag Treyes. Dira sa may Bagang Bang, morning. Yes. Sa kapihan da ninang Bilendla sang Cafe Marites or Marites Cafe. Amo na, Marites? Oo, kay tipo na sa mga Marites. Ay, bongga. Ang kapihan Trendy. na, wala tipo na sa mga Marites, dahil pinakaraina, dahil sinang bilin. Siya ang founder. Oo. Founder CEO. Wala ka sa sinang bilin na iya. Kung ano na sa magulang sa akong kay manang panawag mo. May matabo bida. Oo. Una pa na sa pulis ya. Ay, bongga. Bisan di ka na mag-imbestigar, siya lang imbestigaran sa pulis. Kumplito di Masabat siya. pali. Oo. Bongga, no? Skill na Action Boy. Skill, Yes. correct. Dra man tanag mana, guro eh. Kagan na Action Boy, may mga mabuli ginaya usually may mga kung may mga crime nga katabo. Correct, Mabuli gina sila yung Action Boy yan. Ruby Argente de la Luna, morning man. Kay Kathleen Monica de la Vega. Lain man to kay na yung birthday to, no? Tani, may malabay man di sa amon sa taga-Action Radio, hambal ni Ruby de la Luna. Sa Yes, Barangay 30, malabay kami da. Si Aluna Paljorina, nyari kami di mati, sumong sa barangay 14. Malabay kami da. Danilo Haleco, Menlo, Liso at ano ni? Sa Menlo. Wala man kamo sa Talisay, dapat sa Minlo, Liso, Liso at Radio sila subong. Good morning lang. Ano lang kami da, sir. Tistingan tada malabay-labay tada. Julie Militado Patrimonio. Sa pamilya ko ni Marvin Cantong kag Marlene Maningo sa barangay 14. Yes. Okay. Sige. Dito na Action Boy sa aton sininga balita special. Kay kagabi may naglabay bala sa akon nga newsfeed about bala sa Japan bala. Tiyemba ko usually Dapat parte gurto sa comfort women. hindi Awa. lain pag ito ila yan ang basta hamba ko i-try ko bi-search ang kinalain sang educational system sa Japan kag sang Philippines. Kag okay. grabe Action Boy do ka interesting. Kay sa Japan Action Boy, compulsory ang schooling. Compulsory. Compulsory di Action Boy. Kung di ka may eskwela, Ha? Pagdan ka tiil. Di ari tanan ta. Tanan nga bata Action Boy from 6 years old until 14 years old. Wala ka gid Action Boy maeskwela Eskwela ka gid. Hindi pwede out of school youth. Hindi pwede So why Action they out Boy. of school youth sila? Wala diya sa hindi pare sa Pilipinas ya nga 6 years old ya to sa bukid ga pananom. Ga
kwan sang Carabao. Mhm. Kay hambalon nga wala sang di sila mag-eskwela kay mabulay sila sa ginikanan. Yan, di lang na may sila to kay tigalani nga da, pangani to, anay mo na. Oo, mo na Hindi di ba? buli to, anay sa kuano, buli ka na kay tatay mo, The reaction boy, sa Japan niya, compulsory, Mhm. kag, ari giniya sa ilalayi. Nalayi yung action boy nga ang 6 years old to 14 years old dapat ma-eskwela. Ma-eskwela Pagka gid. 15 mo kung di ka na ma-eskwela, then go. Okay. So, Basta kinanglan kung may 6 to basic 14 education ka. kagid dya. Yes, correct, action boy. Kag nami bala kay syempre action boy, usually bala kasubo ya kung anon mo sa Pilipinas kay paras to may na istorya si Cara David nga grade 1 lang siya. Nga hasta lang siya grade 1. With this compulsory schooling bala, maobligar gid Maobligar nga gid ya. mag-eskwela. Hindi So, pwede una hindi ko na mag-eskwela. yan, ang mga eskwela na sa una, do ka, ano na yan, Sa vlog, do ka sabad. Do ka sabad. Sa pangabuyan. So, nadumduman ko bala sa mga chimpon ng mga lula, tablaya, namon de. Bisan nasta na sila sa grade 5 o grade 6 siya, kasi mga sila mag-English. Oo, okay na. Hindi, mag sila Kabalo na sa mag-English siya, English. kabalo sila mag-English siya. Sagad pa sila mag-English sa nakagraduate sa high school. To daw. Bongga. Tiyan mo na action boy, may basic education gid. Kag at least bala somehow. Kabalo lang mala read and write. Amo na dang importante action boy. Amo man ang ginaano sang Japan. 4 hours. Oo nga read and write okay na 6 to 14 Kag years old. arithmetic damo na. Oo. Read, write, arithmetic. Oo. 3 hours gali, 3 hours. Simple 1 plus 1, okay na. Ah. Nan. Amo na da importante action boy. Kay ti nagapati gid So, sila. compulsory. Compulsory gid ya. Hindi na voluntary. Compulsory the action. Kay kung hindi ka mag-schooling, makumpol ka. Sabi ko makumpol ka. Kung di ka mag-schooling, makumpol ka, balong lang dahil sa nagkumpol si Minya, sorry. So, halalain. Sorry, sakto man gito rhyming words. Ang next action boy, uy, nakabongga to ya. Sa Japan, wala class repeater action boy. Pasar kita nan. Pasar tanan, di ba ya? Usually, hold na action boy, grade 1. Kung hindi ka pa kabalo magbasa, hindi ka ka-move on sa grade 2. Grade 1 ka lang naraliwat. Sa Pilipinas, action boy, kung fail ka sa isa ka subject sa final grading, hindi ka syempre hindi ka go on sa next grade. Pero sa Ilaya, sa Japan action boy, wala sa amo na nga sistema. Ginabasihan sang gobyerno ang edad sang estudyante. Kag ko ano na siya ang edad nga amo na dapat ang corresponding nga grade. Amo ginasaya. Amo ginasaya. Hindi pwede nga magsukuan ka na ano pa nang sila ganun nagbalik ka muna something Oo, sulit. nagbalik ka. Yan ang kaapat ka man mag-grade 1. Boro, araw-araw. Doon lang. Ang reharan sa una mo, si Jimpo sa... Wala pa tawag yung maestra Kaya ba? mo yan. Kaapat ka man yan mag-grade 1, yan po section 1. 6, 7, 8 na. Siyam na sa katu. 9 years old na siya grade 1. Sa bat yan po section 1. Ay. Kaya sa grade 1 ba sa una, pag gusto ka na kung din kaya nga section mo. Kaya ang pag-classify na sa inyo, pag sa sectioning nyo na pag grade 2 na. Tanan nga mga maalam, tiara sa grade section 1. Dason section 2, di ba? Pero kung grade 1, pag gusto ka na kung din mo sa ibutang. Muna mo, tikapat sa mag grade 1, yan po section 1. Kapat sa mag grade 1, kung baga, kung may ara lang honor roll ang kwan, kusuma akong loud din. Ako nasa ulo ko na ang top topic ko sa grade 1. Yan, kay palangga, kuya si Mistra. Grabe, no? Araw naman na yung 9 years old sa grade 1 yapon. Pero ako action boy sa Japan, once nga 6 years old to 7 years old, grade 1 yun ang bata. Sa Thailand lang mo man na. Amo man na. Hindi mo pwede ma-fail ang bata. Grabe no? Kung elementary, kung makita rason nga i-fail mo ang bata mo. May iban gid action boy, may classmate ko Pero sa una. require mo gid sila, of course, nga mahimo ang ila tanan nga ma-requirement di ba? Dum naman ko action boy sa una, may ara ko classmate nga 8 years old na kay nag-repeat siya. Amo na mga repeater, Amo na. Or usually, di ba, nursery, kinder 1, kinder 2, na diya sa ato action boy. Ang iba, nursery, kinder 1, kinder 1 danay. Kinder 1 liwat before maka kinder 2. Or iba, kinder 2 danay liwat para in preparation sa grade 1 action boy. Ako nag-grade 1 ko pero ko kagi preschool. Ha? Why ko kagi preschool. Wow! Wala, diretso grade 1? Sa amon suna, way na mo. Pwede na Ako wala lang ko kagi kinder 1 na ano na ganito tawag. From kinder 2, nursery to kinder 2. Na accelerate? Yes, that's why grade 1 action boy, 5 years old pala. Kaya sa grade 1, kakano silang nila kuno sa una, do kadako naman si mo niya pwede na ma-accelerate. Amo na, kasi yan ang Basta
siya nakadakuon. Nakadasig si mo magdako sa una mo sang preschool ka Mayo bla. pa ka mo dako. Ako yung action boy. Pero ako yung todo, wala ko kagi preschool. Preschool. Diretso grade Diretso one. ka grade 1. Tidulgin. Tapos kin pa mo ka pa na blao. Kung malambot. Tambal mo na ako pagpa-enroll kung makalambot ka na. Isning nga Kasabal mo pala. naman. Isning lang bata ka wala pa kung may kilala ka bata nga wala ka 7 years old. Palambot lang lunggan niya kay hindi na sa kalambot. Hala, hindi ko kalambot. Hindi lambot ka, lambot mo lang lunggan. Sakit sa stiff neck ko. Karoon lang. Kung di ka kalambot, ya pila na dad mo kasi naway mo na mo birth certificate yan mo. Wala, ya pila na ni sa pito na sa beb lambot na siya yung lunggan ba. Hala, tikong... Hindi mo na sa kalambot lunggan ya, wala na ya mo na sa una ya. Hala to, tikong astala ni Bida, lapit na lang yun. Hindi ka pa ya kalambot sa pito ka to. Ikaw sa unang grade 1, 7 years old gid mo. Mambal ang mama, yung yan pala talaga, mas stretching ka na pag... Tikong hindi ka kasulod. Masit-in ka lang anay eh. Pwede mo masit-in. Galing ito hindi ka honored nga. I mean, hindi ka kalalaon ng student. Sit-in ka lang ang tawag si mo, da visitor. Ay, ano naman. Visitor na sana ya. Muna Ay, sa. ano naman. Dumawad, igana, estudyante. Anyway, sa Japan, action boy, kung ang mga Pilipino, for example, ang mga Pinoy, dire na eskwela, hasta elementary, wala ka graduate elementary, tapos pag nag-migrate sa Japan, ang edad junior high, pwede sa kaskwela junior high. Junior high na diretso action boy. Bisan wala siya yan nakatapos di elementary. So ginabase gid sa edad. Ginabase gid sa edad. Kaya di ba sa aton, like sa aton, di action boy, di ba damo mga balita di nga 60 na si tatay, si nanay, grade 6 pa lang. Tididto ya sa Japan, postgraduate. Masteral na doctorate. Diba, no? Ang edad mo, doctorate ka na, rekta. Pagkanto mo to 25, isa wala ka elementary. Ano ka na, edad 25, wala ka elementary mo. Hindi, doctorate. Hindi, pero gurastan ko sa high school. Sa high school. Siguro. Tama ko to taga Japan, mga friends. Ang next action boy, amo ni accelerations kag class sections. Sa Pilipinas, ginatunga ko ng mga estudyante sa kada section base sa ilang general average, di ba mo na? Correct. Muna sa. Ang mga alam, kag may Section mataas 1. nga, honor section sila, o cream of the crop section ko, no? Section. Ang mga, syempre, ang mga pasaway, at ito sa mga section 32. Hindi man na, section 14 lang. Lilayo, section 32. Grade 1, section 32. Kalain, yorot. Bisan sobra ka alam kung action boy, ang estudyante, pwede ma-accelerate sa sunod nga grade ang isa ka estudyante. Pero wala sa amo nga sistema sa Japan. Tanan kung action boy, tululupong. Tanan nga mga alamon, kag ang mga medyo late ang ilang ginatun-an, isa lang yun ka grupo. Okay. Waya, Kwan. Why grade discrimination? Wala grade. Kung gifted child ka man o kung hindi, wala sila action boy naghahatag sang acceleration sa Japan. Kaya ka base gani sa edad. Sa edad. Hindi ka pwede nga alam-alam sa imo i-accelerate ka. Unless ka daw sa mga menso na nabla mga geniuses na gid bala. Ang mga action boy, kakita ko na sang true to life story, nalipat ko kung ano to. Bata pa siya, 13 years old, pero ara na siya sa masteral. Usually, yung kakatabo na action boy sa mga sagad bala sa arithmetic, ang mga mga rabo, mga yan tawag ng mga mga sila bala mga nila ni American, ng mga lahi. Ito yung mga Arabo Na, sagad gina sila action boy daan sa mga amo na. Hindi, Indian sa American. Indian. Mga amo na action boy, nga mga may nakita ko na mo nga human computer, human calculator. Oo. Pero tisa mo, boy, no? taga, mag-multiply, taga double digits ng mga number, hasta iya sa point, tang, kuha niya mo. Grabe, very, very gifted ng mga bata. Magtanaw ko na gani, hamba ko, sa nga muna yung chimpo ko, yung Chinese garter ko. Sa munidad ko, Chinese garter ko, sila yung iisip yan mo na, no? Gagawa pa na yung panty. Ay, no. Ay, ano yan, be? Wala ka panty. Wala may gagawa panty, wala ka panty. Charot lang. Ang next action boy, ranking sang mga grades. Grades. May first honor, second honor. Kapag abot sa recognition date, syempre, first honor. Best in English, best in math. Sa Pilipinas, ang mga action boy. Most honest. Most honest pa na yan. Most honest, most punctual. Most industrious. Mga amor, tanan na lang. Basta may ribbon lang ang bata. Nga wala ribbon. Tagaan na lang, simu-imuan na lang. Ikaw siya may ribbon. Ano ta na sa manya. Best in smile.
best in greetings. Good morning, teacher. Diri sa aton may... Most silent. Di ba? May amo na. Best in penmanship. Tanan nga best action boy. May ara na. In honor lang sa aton man nga mga students. Ti recognition day, katabo na action boy. Sa Japan, wala sa amo na nga sistema. Ang achievement sa isa ka bata para lang sa bata, siya lang hindi na kuno kinanlan action boy hatagan sang special mention. So ayaw Wala no, iya no, recognition sa ila. Sa Pilipinas, kita mo to ligad. Nag-graduate sa after pila ka years, proud yung mama may certificate. Nakibot ang mama yung nagkuha sa sunod mo damo ang medal yung suksok siya kagalingon. Kinagbakal siya iya kagalingon. Kaya para ako na sa picture do damo sa medal. Kag tuod man action boy, kis abala ara da ang discrimination, ang stereotyping sa aton. Grabe damo sa medal do iya lang tanan ba. First honor boy Duran na naog din sa stage. Best in penmanship boy Duran. Naglibot ka. Naglibot taring tingog na lang na paglawag. Kaya wala kiss action boy, mga suya-suya wala dahil sa mga ginikanan. Ay, Jesus kay ang mistra na yung tagaan nila. Nagkakina sa padalana sa lipstick mistra ya. Amo na kay nangutang tong mistra sa ginikanan ni pautang. Amo na siya, best din mo na siya kay mistra na may utang na sa mga mama ya. Masibagdan pa mistra nga makita man sa ang potential bala sa students action boy. Amo gani sa ang Pinoy kabalo action boy, kadamo gani sang mahambal sang Pinoy. Balo kadamo di kalampay ka sa aton mo. Yes, ang next action boy. hindi lang kasag. Kalampay. May lang. Ay, nako, kadamo sila. Ang next action boy, pagdala sang pagkaon. Kita syempre, paghalin sa balay, oy, dala na yung pagkaon mo. Balon kay karon matanga ka naman sa eskwelahan. Ngayon ka naman kwarta. Bakal ka naman dakron sa kundindinda. Ari balon balon halin sa balay. Sa Japan action boy, ang mga estudyante wala ga balon. Ari nakita ko gini action boy, kag nastorya gini sang classmate ko nga nagpa-Japan. Subsidized to yung school lunch. Ati, may kwartas laya mo. Oo. Mismo ang gobyerno subsidize ang ilang school lunch. Dili sa atong panahon niya feeding. Feeding Nutriban kag arroz kaldo. Kisa pa lang sa Malacca action boy. Depende sa sitwasyon kung gabagyo, kung lapit ng eleksyon. Gisa ang tinapay nang gisa may kamang-kamang. Hindi man pagpatabaan. Pero sa Japan mo na action boy. Subsidized. Oo, may kada meal pa na action boy. May gatas pa na. Kita mo mga skin sang mga Japanese. Doon pares ang skin mo pares kami. Bongga. Sige, subsidized na action boy. Ang mismong gobyerno na iya, ang gakwan sa pagkaon sang students. Pag abot mo sa cafeteria, kwa ka lang na iya. Although nga, do ka tunga-tunga sang plated type kay sa buffet style kay sige ginasukban sila action boy. Sa pesuhan. Pero at least namit pa tong pagkaon nga nila sa di action. Abot ko tagpila tong budget Kay kung sa mga PDR di ganita ang 50 pesos tunga, ang 70 pesos tunga so 3 times a day, 3 meals a day gali sila to action boy, may utan, may gatas, at ang nutrisyon sa kabataan na ila sinig ginapaminsan. Kaya mo man sang bata dapat makaunon mo sa gusto para nga makatuon sa mayo. Para ma-work ang ila action boy nga na sa Pilipinas wala sang subsidized school lunch. Kanya-kanya na ang school canteen ug tas kapag kay kamahal pa sa ila baligya. Kabalo naging elementary student, ang sandwich tagba 5. Timambal, anong yun pamahaw mo ginata? Wala kay ang hatag sa akon 20, ang sandwich school 25. May balayran ka to mga 5 man. Ang lain lang may balayran ng 5, ang lain lang makatuno estudyante isang piknit. Kung sako wala sa cafeteria, pikniton na niya. Dason dito sa Japan, sila na tuyaga magkaon to sila. Sila yung panghuga sa ilakwan niya. Sa ilang mga pinggan. Sila balo ka sa Japan, white janitor sa eskwelahan, di ba? Yes. Si mas jantin nga paninlo, tumuya man sila, libre na nga nila banyaga, mapahugas. Ina-train na sila temprano pa nga magtrabaho mo. Yes, true, action boy. Kita mo kami industrious na nga tao. Feeling ko ang pinaka-pisan nga tao sa tanan nga mga nationalities. Ang Japanese mo, mga pisan, no? Grabe sila, no? Kag ang next action boy, lastly,
Amo na sa hambal mo, paglilinis sa paaralan. Cleaners of the day na sila Action Boy. Kay, ang ara lang kung ugali sa exclusive schools, amo lang na iya ang may mga janitor. Pero sa Japan, sa sulod sang 10 minutes kuno sa Action Boy, samtang may background music, wala pa ang principal, kag wala pang teacher, amo nang ginahimo kada aga sang mga estudyante. Sa aga, sa ugto, kag antes magpuli. Kita mo. 10 minutes nga may background music. Bisan ano pa nakadako sa eskulahan, Action Boy. Tapos damo estudyante, kabuligay. Tinlo, very good. Dili sa ato niya may mga unemployed. Linda Bueno, mga agadresay mo, Melba Sormion Olazo. Yes. Di kay Levi Helye. Okay, musta ka na? Kag June Decena. Hindi ko guro madakpan kay sirado akong salakyan. Abrihan eh. Jen si Vlog Tyson, morning man. Shout out man kay Sally, nga gahilamon sa Air Garden, watching from Inayawan. Antonio Hemilia, morning man, dira no? Kag damo sang kuan diog comment. Arlidan Makoy. Sige kag happy birthday liwat kay Kapitan Vito Gahato na sang Barangay Maaw. Happy birthday sa imo. Action Boy, good morning man nanay kay Romeo kag kay Emma Dairo. Ang nagdaog tiligad wala sa aton sining promo cellphone to na daag anito. Si Rona Rida Trava, morning man. Si Kate gani ulam man kuno kaagi preschool. Ay priyo kami, way kaagi preschool. Ay basi classmate ka mo. Kasi kuan kami sini classmate di man guro. Di malay man siya. Lain mo sa school. Actually, wala kami kakita na, wala kami gamit niya. Ay. Sige, okay? Yes. Sige, mga ka-action, inyong pamatihan na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Lunes, September 19. 97 days to go before Christmas and 104 days before 2023. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hupon, ang inyong madringan news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.